Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Sa tigulang damo ginatira or sa tigulang kaysa nambal ko na hindi man tanan nga tigulang makadtugid sa severe or sa critical, no? May ara da nga tigulang nga wala gani simptoma baka di buinas kay lula kag kay lulo. May ara da nga tigulang nga mild lang kag nakasurvive may grasya gid si lula kag si lulo. May ara nga tigulang makadto sa moderate pero masurvive siya. Okay? Super buenas. Okay? Wala na siya. Kag may araman nga tigulang nga kadto sa severe, may survivor kita nagkadto sa severe nga nabuhi, super blessed. Okay? Nga mga tigulang. Kaya ang mga tigulang sa nambal ko na anong matabo kung kulang oxygen sa lawas. Maubra tudo ang imo nga diaphragm, maubra tudo ang respiratory muscles mo. Kung maskulo mo sa paginawaan. Isa mga tigulang hina na sila ang ila mga maskulo. So sila dali makapoy, so sila dali mag-respiratory arrest. Okay? So kung may respiratory arrest ka, di maayo lang karon matubuhan ka para ma-assist sang ventilator. Okay? Kung hindi dayon abi karon. Okay? So amo na sila sila ang kadasig nga kung magkadto sa ila ang severe to critical, sila ang dako nga may tsansa nga madula sa kalibutan. Tungod ang ila nga lawas maluya na. So kay maluya na, madasig siya mag-fail. Amo man sa kurason, okay? So makapuyan na binaya ang kurason mo karon, okay? So ang kurason kung sige-sige na sa bomba, nagakinanglan na sa oxygen. Kulang ka na oxygen, sige-sige sa bomba, heart attack siya. Okay? Or aside sa makapuyan siya, heart attack siya, ang thrombosis mo gito, ang blood clot mo gito nga hindi naman siya madaluyan ang kurason nga nagakinahanglan sa oxygen sa bomba-bomba, hindi naman karon madaluyan siyang nagakaigo nga amount sa oxygen para nga ma-sustain yung dasig nga demand sa heart nga magbomba tudo nga dugo para nga madaluyan ang lawas nga nagakaulangan oxygen. Di mo ni sila heart attack. Okay? So mga tigulang. Okay? Kag sama na siya nga mga tigulang because their body cannot hindi sila makago ang body nila sa demand sa sakit. That's one. So may iba niya nga for example sa hypertension or sa also with asthmatics, no? So either ang tawo na patay tungod sa blood clot nga consequences o resulta sa blood clot or because ang konsekwensya na nakapuyan na ang parte sang lawas, especially the lungs, no? In terms of COVID, no? Ma-fail. So ano pa ang kinahanglan i-prove nga may COVID o kung wala? Tungod sang nakita mo sa data. Ang data, wala nagabutig Hindi ka man na magbutang sa data. Alam ka man na maghimo-imo lang data nga may nagmasakit amo ni. So you cannot make data. So amo na iyang isa ka proof, basahon mo da kung kabalo ka magbasa. Kung di ka kabalo magbasa, pahutik ka or pamati ka sa radyo. Kaya ang radyo damo gid subong mahatag sa imong impormasyon. So let us not be blinded by our stupidity nga mambal kita wala sang COVID. Okay, kag grabe lang tawa lang tanan subong nga mga tao. Grabe ang pangamuyo ta. O sa mahal nga Dios nga buligan kita no tungod may ginaaway kita nga infection nga daw hindi kita kadao. So gapangayo gani kita sa gapangamuyo gini kita hugot sa Ginoo pati mga pari subong amo na bla so hindi ka nagid na iya kabatyag. Please feel your environment nga amo na ni kakatabo